Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga kauturan kag mga abyan ko kay Kristo. Pasalamatan nato ng Dios sa paghatag sa aton sang tion sa pagpamati kag pagpamalandong sang iya pulong. Tugutan nato ng Espiritu sa pagtinlo sa aton huna-huna kag tagipusoon, paagi sa aton pagpamati sa pulong sang aton Ginoo. Aton man karon ginasaulog ang kapyastahan ni San Raimundo de Peñafort. Si San Raimundo de Peñafort natawo sang tuig 1135 malapit sa Barcelona, Espanya, kag siya napatay sa tuman nga katigulangon sadtong Enero 6, 1275. Siya nangin kanon sa katedral kag ugaling nagsulod sa kongregasyon sa mga Dominikano, sa diin siya ginpili bilang pinakamataas nga pangulo sini. Ginadumdum siya tungod sang iya kaalam sa layi sang simbahan, ilabi na gyud sa iya sini kaangtanan sa sakramento sang pagpakig-uli kag subong man sang iya apostolado sa mga Hudyo kag mga Muslim. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon, ginhaplasan niya ako sa pagwali sang maayong balita sa mga imol, sa paglugpay sa mga nagakalisod. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginbugay kay San Raimundo de Peñafort ang isa kalabing dako nga kaluoy sa mga makasasala kag sa mga bihag. Paagi sa iya mga pag-ampo, luwasa kami sa pagkaulipon sang sala. Agud mahimo namon ang imo nahamutan nga may matuod nga kahilwayan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 2, bersikulo 1 tubtob 11. Sadtong makaligad ang duha ka adlaw, may ginhiwat nga kasal sa banwa sang Cana sa Galilea. Ang iloy ni Hesus yadto didto, kag si Hesus kag ang iya mga gintuton-an ginagdaman sa kasal. Sang naurot na inom ang tanan nga bino, ang iloy ni Hesus nagsiling sa iya. Naurutan sila sang bino. Si Hesus nagsabat, "Ginang, hindi na kinahanglan nga singganan mo pa ako kung ano ang akon himuon. Ang akon tion, wala pa mag-abot." Dayon ang iloy ni Hesus nagsiling sa mga sulugoon, "Himuan ninyo ang bisan ano nga isiling niya sa inyo." Ang mga Hudiyo may pagsulundan na hanungod sa pagpanghinaw. Kag sa sini nga tinutuyo, may anom didto ka mga tadyaw. Ang tag sa katadyaw sarang masudlan sang 4 o 5 kalata nga tubig. Si Hesus nagsiling sa mga sulugoon,
punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. Ginpuno nila sang tubig ang mga tadyaw, tubtob sa bibig. Kagdayon ginsingganan niya sila. Karon, sando kamo sa sinang tubig, kagdalha sa manugdumala sang punsyon. Gindala nila ini sa manugdumala, kag iya gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Wala siya makahibalo kundi ini nga bino maghalin. Pero nakahibalo iya ang mga sulugon nga nagsandok sang tubig. Gani gintawag niya ang nobyo kag ginsingganan. Ang tanan nga mga tao nagasirbi sing labing maayo nga bino. Una sa tanan, kag kung tama na ang nainom sa mga dinapit, ginahatag nila ang ordinaryo nga bino. Pero ikaw iya nagasirbi sing labing maayo nga bino, tubtub karon. Ini amo ang nahauna sang gamhanan nga mga buhat nga ginhimo ni Hesus sa Kana sang Galilea. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintuton-an nagtuo sa iya. Mga utod kagabyan, para sa aton pagpamalandong kita pagaupdan ni Seminarian Rene Sandag, isa ka seminarista sang Diocese of San Carlos, ngayara na sa iya 3rd year studies of theology sa St. Joseph Seminary, Archdiocese of Haro. Maayong aga and Happy New Year, Brother Rene. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan man nga nagapamati sini nga programa. May milagro paayhan nga magbag-o o kon konbersyon nga matabo sa akon kabuhi bisa nalikupan ako sang kadudulman sang akon mga sala. Daw makasiling ako sa akon kaugalingon. Baw daw ay nagid ba? Daw ay nagid sing tsansa nga magbag-o. Daw maimpirno nagid siguro ako sini. Waay na sinlami ang akon kabuhi. Daw puro na lang ini problema kag pag-antos ang akon na eksperyensya. May Diyos paayhan nga mag-abot sa akon kabuhi. Mga utod aton tandaan nga kada isa sa aton mayara gid man sing malain-lain nga mga istorya kag mga eksperyensya nga nagakalatabo sa aton kabuhi. Hasta maglabot nang ini sa isa ka punto sing pamangkutanon nga may milagro paayhan daw kaimposible na gid ba nga matabo ini sa akon kabuhi. Daw hindi ko na mabatyagan ang presensya sang Dios. May milagro paayhan mga utod ato nabatian sa aton ebanghelyo nga nagasaysay mahanungod sang tubi nga nanghin bino. Kagani kita nagapatigid nga ini nga milagro isa ka matuod-tuod nga nahitabo. Kag isa ka matuod-tuod nga nahimo ni Ginoong Hesus. Gani didto saksi man ang iya iloy na si Birhen Maria kag ang mga sulugoon na nagsulod sang tubi sang tadyaw. Gani mga utod, ano bala ang mensahe sini para sa aton? Ini nagmensahe nga kada isa sa aton nga mayara gid sing milagro nga matabo kun kita mismo nagatinguha man nga magbag-o sa aton kaugalingon. Kon kita nagapangayo sa Dios sang milagro, sing grasya, sang konbersyon, ilabi na gid ang mga malain nga mga paminatasan. Pero hindi ko na ihambal kung ano ini nga mga paminatasan. Kabalo naman kita kung ano ini. So it's our choices. Gani, mamili kita. Ti kung milagro ang aton istoryahan, kada adlaw ato na ini na eksperyensyahan mga utod. Halimbawa, ang pagbugtaw naton sa aga, isa na ini kamilagro. Ang aton maayo nga panglawas. Ang aton pamilya. Kay ang tanan nga mga maayo nga nagakalatabo sa aton kabuhi, kung ini aton padaluman, isa na ini kamilagro kag grasya sang Dios. Gani
kung kita nagapamangkot sa aton kaugalingon, kung may milagro paayhan nga magbag-o o kung konbersyon nga matabo sa aton kabuhi, ang sabat, yes, may ara gid. Kay sa tao, daw ka-imposible nga matabo. Apan sa Dios wala sing imposible. Kay ang tanan, maubra sang Dios. Gani ini, amo ang halit sa aton, kay ang matuod-tuod nga konbersyon, nagadepende man sa aton pagsabat. Kung bukas kita sa aton tagipusoon, kag sa aton kaugalingon, sing pagbag-o, gani biyaan naton ang aton mga malain nga mga paminatasan, magliso sing pagpakasala, kag magtinguha sing pag-ubra sing maayo, kag siguro amo na ini ang tion nga mabato naton ang grasya sang konbersyon. Kay kun gusto gid man naton sing milagro nga matabo sa aton ang konbersyon, kung waay kita nagapangamuyo, so umpisahan na naton ang pagpangamuyo. Kung waay kita nagasimba kag nagakalawat sa lawas kag dugo ni Ginoong Hesukristo, aton umpisahan ang pagsimba kag pagkalawat. Kung nahuya kita nga magsimba, kay daw kadako-dako na gid sa aton sala, magkadto kita sa pari kag magkumpisar sang aton mga sala. Kay aton dumdumon ang milagro sang konbersyon, indi dira dayon aton ini nga mabaton. Nagakinahanglan pa ini sang aton aktibo nga mga partisipasyon. Nagakinahanglan pa ini sang aton bug-os nga pagtuo kag pagsalig sang Dios. Madamo gid nga salamat Brother Rene sa isa na naman kamatahom nga pagpaambitanay sang pulong sang Dios diri sa kahanginan. Madamo gid nga salamat sa pag-remind sa amon nga kita tanan may tsansa pa nga magbag-o sa grasya sang Ginoo. Hasta sa madason nga Sabado, kag madamo gid nga salamat Brother Rene. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Road Safety Tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Tsekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag
nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad snack na alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Pangya sa badong edisyon sa Platuntunan petsa 7 sa bulan sa Enero. Una nga bulan sa tuwing 2023. Kamusta na? Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa atin masuro sa atin matagpulati sa atin sa mga kabombo sa kapusan na sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok live sa atin sa NFB kag YouTube channel, mga taga-Negros sa Bacolod, di mo sa kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita at mabatayan natin pupalagan siningaga sa inyong Platuntunan Bombo Report sa first edition. Matulutog now, mabasa, maululano na ito silinga kagahon. O isa ba kotora ito may mga transaksyon dira? May makalatuan silinga daw isang Domingo. O bugta na bango na mga kibanan. Mga suki namon sa mga driya sa probinsya sa Negros Occidental. Kapo dyan tagsana di kasama doon sa kagahon Bombo Dennis Rubica. Ang mga balita, ngaton kapat ang mga balita ngaton ni Balon silinga pagpalagan siya Platuntunan sa mga nagapauna iyang mga balita lokal. Ang ika-47 nga Sinulog Festival sa siyudad niya sa Kabangkalan, ang opisyal na ginbuksan kahapon. Ang highlight niyo para iya sa mabot nga Domingo. After ang duwa ka tuig nga pag-pandemya, di subong ginalauman nga mangin masadya kuno kag madamo nga mga dumuluong o mga bisita, mga tambong o mga saksi sining ika-47 nga Sinulog Festival sa siyudad niya sa Kabangkalan. Samtang aton sinipamunuan sang 303rd Infantry Brigade Philippine Army diriya sa Negros Oriental, si Colonel Michael Samson na nagdoso sang localized peace talk.
Sa mga nagapauna nato niya nga mga balita nasyonal, ang Commission on Human Rights nagpanawagan ka sa gobyerno nga dapat hatagan gid o dapat kasuhan ang mga opisyalis ng Philippine National Police nga mapapatudan nga may aras ang koneksyon sa illegal drug trade. Sa balita iya sa lawasang pungsod, barko de gera sa Amerika, USS Chonghon, ang nagpanakayon nito iya sa Taiwan Strait, no, sa tunga-tunga sa teritoryo iya sa Taiwan kag sa mainland China. Muna nga mga balita nga ito ni Balon, balita nga ito kapatamod, balita nga ito gaan pagtutok sa kagahan pagpanagan siya platuntunan Bombo Reports First Edition. 27 minutos na nakaligad just takta alas 4 sa nga agamang kebenan. Atis natin katuwa ng mga balita, katuwa ng mga report, sitwasyon sinikagahaw niya sa palibot at sinulat sa Bacolod. Po sa patros kay Bombo Cherry Grace Antilian. Nakita na yung mga kabinan samtang na nagilapit, nakita kita sa ato siniyang pagpatigayon. Sa aton sini Grand Draw, sa aton sini 1 to Panalo Part 21 promo of course at daw sige pong padayon nato nga pagpanagtag padayon nato sini nga pagpapremyo sa aton sini nga mga suki sa kahinan sa aton sini nga mga pisan mao kod nga matag diplomatic nga mapisan nga magpadala sa ila sa mga entry diri sa palibot sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nga nag-enjoy sa mga premyo, nag-enjoy sang grasya, nag-enjoy sang kasiyahan, nag-enjoy sang regalo atong gipanagtaga sa ila, no? Sumugod pa sa nagligad nga bulan sang Oktubre o Nobyembre, tob sining bulan niya sang Enero, mga kabinado sa 1 to Panalo Part 21 promo, kapin 6 million pesos nationwide, nga valor niya sa pagpamadya ang ato na amat-amata na panagtag, mga kabinado included na dili sa 6 million pesos, nga pa-preview naton ang 1 million pesos nga grand prize sa aton sa Grand Draw sa maabot nga Enero 21 mga kaminan, no? Tipilan na natapit sa 7 kita subong, no? Dasig na mga kaminan, no? Duwa na lang kasimanang nabili, no? Mga Grand Draw na kita iya sa aton sa 1 to Panalo Part 21 promo. So padayon paghalo-ulog, pagpadala sa inyo sa mga entry. This is 1 to Panalo Part 21 promo of course nato sa mga drop access harap pagapon ra sa palibot ya sa probinsya sa Negros Oriental, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, of course sa palibot sa sulod sa Bacolod kag mismo diri sa aton sini nga studio makablas ko sang ligad, no, malin sang bulan sang Nobyembre, tob sa sini nga sinimana, padayon kita nagapanagtag sa mga papremyo sa lingkod kadamo na nag-enjoy kadamo na nakapulos ang mga papremyo, grasya kasihan nga atong ipinagtag sa iya kadlaw ko sa aton siniya nga mga daily winners, nabatian nyo naman kag nasaksihan nyo mga pagbaton na sang ila sini nga premyo, sa ila sini grasya, sa ila sini nga kasiyahan adlaw-adlaw kadlaw tatlo kita ka mga winner nga ginalawag tag sa kawiner nga baton sa padiya valor sa kalibo ka pesos, 500 pesos kas kag 500 pesos nga pinutos siya nga regalo. Of course, ining pa premyo nato sa naton tuman ka mga puslano kag tuman ka kainlanon ti kadamo na sa mga ligad, ang mga pang Christmas party na salbar, ang mga bakal sa bayo para sa mga pagtilipon-tipon na salbar, ang pang-nutsiboy na salbar bango sa mga papremyo nga ila siniyang angkod sa ato sila 1 to Panalo Part 21 promo. So sa mga nagdalaog sa maniligan ng mga sinimana naton nga mga draw or rin sa una sa ato sila nga draw, congratulations kay dagi padayon ka maghapon pagulong sa inyo sa entry para naman sa aton sila naghilapit yan nga grand draw. Sige lang, no, kay ting sekreto dira nga dakon chance sa magdaog amo ang madamo nga padala ninyo sa mga interest. Kadamo kita sa mga produkto nga pwede nyo magamit as proof of purchase inyo sa ipadala o sa inyo sa pagpadala sa inyo sini mga entry. Dugang nga mga entries since week 1 sa ato sini nga promo, tuloy-tuloy lang gapon
ang ato sining pagpumaton kag dapat tuloy-tuloy man niyo sining pagpadala sa inyong mga entry gamit ang madabog nga mga proof of purchase ng mga produkto na dapat niyo baklon nga gamito nyo bilang proof of purchase ang ila sining nga putos ka. Ang isang Ladies Choice mayonnaise makreunyo na with my one and only love subong yang mga unang sinimana sa bulan sang Enero. Of course, dara may mga naka-scheduled pag mga pagtilipon-tipon, family reunion, gatherings, no? Of course, hindi madula ang mga pagprepara natin sa pagkaon, no? Mga pagkaon nga ginagamitan natin sa Ladies Choice mayonnaise. So, ang puto sina, gamito yung proof of purchase. Sa lang empty stand-up pouch or sachet or label sa mayonnaise or Ladies Choice sandwich spread mga kaibanan. Muna, pwede nyo na sa magamit nga proof of purchase. Of course, pwede man. Siling kaagahon, no? Matulutugnaw kita sa mga basa ating palibot, Bawod sa mula na ito nga tiyempo maling kagabi, tub early siniya nga kaagahon. Para madula ang katugnaw, balong pawan ka mas magbangon yung siling kaagahon, magpulo pa init, mag-inom sang Nescafe. Bango na with Nescafe. Ang puto sina, hindi paghihabol gamitan nga proof of purchase. Kaya nga isang duwa, ka-empty sachet sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. No? So, duwa ina ka mga empty sachet, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Pwede man, gamiton nga proof of purchase ang isa ka-empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack mga kaibinan. Dapat buo ng Twin Pack, hindi lang ginunggunting nyo sa isa. Buo ina, magsinig kita Twin Pack, buo ina nga putos, sa Nescafe Twin Pack mga kaibinan. Amo ng qualified nga mangin proof of purchase. Or, pwede nyo man magamit nga proof of purchase ang tatlo ka mga Nescafe empty stick or pack of Nescafe Classic 2 grams. Yung Nescafe stick bala. Tatlo na iya kaputos. Pwede na siya nga mangin proof of purchase. Para mainit-init na ito sino matulutog na kagahon. So mag-inom sang Nescafe sa mga driver natin sa mga pag-ubog tao. Prepara naman balik biyahe, balik pasada. Tarawa. Banat pang painit. Anay inom sang Nescafe. Of course, hari madali ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pagbaka sa anumang produkto sa Orocan, madamo na sa anumang produkto. Linda sa mga bulutangan bayo, bulutangan bugas, o juicer daw na ano pa. Ngara mas na ganit daw mini cooler na. Nga butangan mo dala sa yellow para dugay matunaw. Tagsa ninyo po bakal sa mga produkto sa Orocan. Tagsa ka produkto sa Orocan, may sticker ina nga nagatapik. Siguro nyo basta original yati may sticker ina. Kulas ang sticker o hindi ina original. Kaya of course, sa pagbakal nyo sa produkto sa Orocan, may ara man na upod yung kipon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So pilian nyo lang ang gamiton nyo nga proof of purchase, isa ka sticker sa Orocan o isa ka kipon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. Pwede na goods na nga mangin proof of purchase. Of course, ari man diri ang Silver Swan, pang panamit sa gapon sa aton sinuto, pang pasabor gapon sa aton sinuto. Sigurado pag nagamit ka mo sa Silver Swan sukang puti, hindi magkapangindi ang inyo sining membro sa pamilya nga magkaon sang imo sining linuto. Silver Swan sukang puti, sarap asim. Putos lang sa Silver Swan sukang puti ang inyong gamiton nga proof of purchase. Sa ka-empty stand-up pouch or sachet or level sa Silver Swan vinegar, kwalipikado na nga mangin proof of purchase. Of course, pwede mo magamit nga proof of purchase ang coupon gikan sa R40 Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Di paano kung makangkon sa coupon sa R40 Pawn Shop and Jewelry? Of course, sa inyo sila pagpamalakon, pagprinda sa Alaska Grillo, kadto ka mo sa mga sanga sa R40 Pawn Shop and Jewelry, bagod tag sa isang gatos kapasok sa walos ang Alaska Grillo, yung mabakal kung maprenda, kamo ang pagkatagaan niya sang coupon. So kung dako o kandidat, ay nyo magamit sa pagbakal o pagprenda man sa mga lahas, naman ko sa coupon nga mabaton,
damo ka mo sa entry nga mahimo dako ang tsansa ninyo nga magdaog mga kaibigan. Of course, sari man rin, magamit ang putos, blister pad or banigya sang panyawan. Basta seed marketing, tatak magaling, no? So ang panyawan ay pang boost ng aton sining immune system, no? Pang pabakod sa aton sining mga nagkala-tal o nagkala-deplete na nga mga mineral kag vitamina sa aton sining lawas, particularly sa liga Disyembre do kasako sa aton, daw kulang kita sa pagpahuway, mag-inom kita sang panyawan, mga kaibigan, para mangin mabalik ang mayong kondisyon sa aton silawas, mapalayo kita sa balatian. Isa lang KMT blister pad or banig sa panyawan, luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or panyawan banaba, plus garlic, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na siya nga mangin probo purchase. Of course, ining mga inabita natin nga mga purchase para mangin legal nga entry, no? Para mangin isa ka entry, isulod din na sa puti, no? Kag long size yang sobre. No? Silyuhan din mayo, kaysa kada mo na diri nga ato sa mga entry, mga entries nga ato natipon since week 1 until subong and still counting, damo-damo kita sa mga entry din nga na supot na nga mo nang gamito naton sa aton sining grand draw. So sing importante dapat selyado inang sobre, selyado ang babas ng sobre. Butahan nyo na scotch tape dira or stapleran, para hindi magkaladula, hindi magkalahulog, or hindi mawasi ang mga required proof of purchase. Kabalo katagsa naton diri kapag kuha sang winner, mayara sang representative from FDA, nga naga-check sang inyo sining entry, no? Sa gitawag lang mga required number of proof of purchase, no? Dapat kung 3 ka sticks ang Nescafe ng Nescafe stick, dapat 3 ginunod. Kaya kung kulang ina, so ma-disqualified ang inyo sining entries. Makabilang sa muna, kailan tsakto-tsakto gid, ang unod sang required proof of purchase, ngara sa sulod sang sobre. Muna dapat silyado ang tagsan ninyo ka mga entries. Din sa sa sobre, of course, ibutang mo sa kompleto nga ngalan, imo nga kompleto nga address, edad, imo contact number, ibutang ang proof of purchase, ang week number, kag of course, hindi pagkalimtan ang inyo siling nga perma. Tagsa ka sobre, tagsa ka entry, dapat may arain na sa hangin na tawag nga perma ninyo. No? Kaya dati na basihan sa pag-claim ninyo sa inyo sining nga premyo, mga kaibigan. Din sa right side sobre, butato sila promo title, 1 to panalo part, 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. No? Care of Bombo Radio Bacolod. Ihulog na yapon na sinato na madrap access nato province-wide, city-wide. Ara pa na yapon. Of course, din sa atong studio, anytime the day, 24 oras, Lunes to Domingo, bukas kita diri mga kaibigan. No? Padayon, anytime pwede nyo mahulog inyo sining entry diri sa ato sining studio. Kadamo na diri, ba? Hindi naman lang nag-uhulog mga malapit din sa ato studio, malabayan na ato studio, pagkanto nila sa pilan na ka mga patigayon sa transaksyones, no? Magsugat, magdulong sa kabataan, sa eskwelahan, or may kantuan sa linya transaksyon, malabayan sa studio din na lang nila ginahulog. Aton nga drop boxes sa aton lobby, sa Second Floor ng CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. So, ulog na, hingagaw sa inyo sa mga para sa ito naghilapit nga grand draw. Sino yan? Ang mangin una, bag-o nga milyonaryo sa tuig 2023, mga kabinan. Base ka mo, base halin sa Bacolod, o hindi sa probinsya sa Negros Central, ang aton nga mangin milyonaryo. Sulog na! Padala na si imo entry sa Bato Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. 41 minutos na nakalikan stock na alas 4 ng aga. This time, kaunta na unang ugna sa balita. Unang report, kumadulong ni Bombo Cherry Grace Antillan
kamusta ang palibot sa syudad sa Bacolod? Sining maulo-ulano naton nga kagahon. Napornada bala ang Friday night sa aton nga mga young ones. Sing maulo-ulano naton nga panahon umalin nga late kagabi. Tob early sining kagahon. Sabi ka rin niya kwantang sitwasyon kag unang balita ni Bombo Cherry Grace Santillan gikan sa patrol. Bombo Cherry, good morning, come in. Yes, Bombo Dennis, good morning. Like sa dinisubong sa Dalan ang San Juan. So ako na Dalan Rizal, Bombo Dennis. So makit-andi rin natin nga nagbasa gid ang buta kay bangod nga nag-inulan kay gabi kag-ina sang kaagahon. So makit-an man diri naton ang kalangitan nga nagagulugal umon sa gihapon apang nagpakita naman gid ang bulan, Bombo Dennis. So wala na siya natabunan sa nga magulugal umon nga kalangitan. Kaya nakit-an naton nga padulong kita sa estasyon kay ina, Bombo Dennis, mayara sa gihapon nga mga pamatanon nga nagalagaw-lagaw sa gihapon sa mga dalanon. May Friday night si Mama, may night out gid man niya kagabi, Bombo Cherry, pa sa mga lorano ato nga tiyempo. Yes, Bombo Dennis, kaya nakit-an naton kay nasa mga ibalan pala. Kundi wala pa sila nakapauli ang iba naman niya mga call centers o nang igaobra sa mga BPO. Aton nga mga nakit-an sa higad sang dalan apang miyara sa gihapon niya mga pamatanon nga nagatambay sa higad sang dalan tiya pag-ulang tuguro ano man sang enjoy man kagabi kay syempre Biyernes nga adlaw di laban-laban ang mga estudyante nagapulop pahuway kay syempre tapos na sang ilang mga hilikoton sa eskwelahan ti naman nila nga magpulop pahuway kag mag-enjoy man sang ilang mga social life, Bombo Dennis, kaupod sang ilang mga barkada man biyo ko na pamilya man na tubo-tubo nila, especially ang ilabi nga mga pakaisa o kon mga parentihan nga tubo-tubo nila ti didto nakita nato ni ara sila sa gihapon nagapulop pahuway kag tambay-tambay ti kung dugay-dugay be magbuboy ni nga mabasko gawdan ti himos man na sila, Bombo Dennis, sa igad nga dalan kundi gani mag-ulo adlaw nati mga pahuway man na sila kaya ang labanan sa mga kabataan o kung pamataandaan so nga ti gabi nagahalin sila o kung gabi na yan nagalayaw especially nga magbanding-banding bi kung ako na inom-inom man sa mga ilimnan ti amo niya ang iban nga mga gawi sa aton nga mga pamatanon kapin pa nga kung ginapahanugutan man lang ini sila sang ilang pamilya nga maglagaw-lag. So far diri sa Bacolod City Public Plaza, Bombo Dennis, ang mga negosyante naton diri especially ang mayara sa mga kiosko di nagaamat-amat na sila ya pang limpyo kag panghimos sang ilang mga baligya kay una nila o kung tapos na niguro ilang renta diri sa syudad kag sa San Sebastian Cathedral man, Bombo Dennis. Kaya ang iban diriya nagarenta ini sila sa simbahan mismo ti ang sa palibot sang o kon sa atubang sang Police Station 1 sa Dalan San Juan. Wala na ya, Bombo Dennis, nahimos nagijatanan ang mga nagabaligya diri amo man ang sa dalan sang Gonzaga. Ang sa dalan naman niya sang Gatuslao bayara sa gihapon nga mga nagapanghimos pa lamang kagiyara pa japon sa ilang mga pwesto. Apan diriya sa dalan na San Juan kumpleto pa diri amat-amat pa lang sila nagapanghimos na ano na pala, Bombo Dennis, na anda na kung magsugod sila mga October na pwesto diri extended na sa bulan sang Disyembre at tub sini nga Enero ti ang kalabanan, Bombo Dennis, daw nanda na nga manghimo sila after na 3 Kings. Ti kahapon nag-celebrar kita sang 3 Kings ti amo na nga subong adlaw nang panghimos na sila kag mamangkot kita diri ko nga di naman sila balaayhan masaylo nga pwestohan nila especially bisa Kabankalan kay naga-celebrar subong sa nga Sinulog Festival ang Kabankalan ti base mayari diri bala nga mga negosyante nga nagaplano o kon magaplano o kon manugsaylo na gidya sa dalan sa ako na sa Kabankalan City kay syempre didto naman kung diin daan ang may festa, Bombo Dennis, didto man sige-sige o kung naga-circulate ang negosyo nga ginatawag, Bombo Dennis, especially sa mga kapitalista, negosyante, di syempre kung diin damo tao dira iya ang may kwarta, dira may negosyo, especially diri sa ilang mga
mga negosyo bla, mga RTW, ti amo ginang kalabanan especially sa mga mga negosyante naton amo ginabaligya kasi hindi niya dali kung sa pagkaon niya gakadunot gakapanos area ang mga RTW ya Bombo Dennis ya naga sige-sige lang niya wala niya gakapanos sabi o kon gakadunot. Bombo Cheng, do Bombo kalawig Dennis. gina silang tinerdira no Oktubre, Mascara Festival naton, subong January, first week sa January, mga 3 bulan na baligyaanay nila no. Yes, gani, Bombo Dennis, masubra gid 3 kabulan kaya subong naguntat na sila kaya nahuman na ang trekking sa Bombo Dennis. Di amo ginayon no kaya diriya daan sa atubang sang San Sebastian Cathedral kasami na di sila gatapos siya sang ilang renta tapos na sang trekking siya subong naga panglimpyo na di sila nagapanghakot na sila sang ilang mga baligya Bombo Dennis kay syempre gapangita man sila sa ilwan ti damo subong mga festival subong nga Enero sa Kabankalan sinulog tapos mayara pagid sa Cadiz ang dinagsa mayari man diri sa Bacolod ang Bacalauja to kanang Chinese New Year Bombo Dennis kanya-kanya gini sila pangita sang ilaman nga tuhan kay syempre para man makaganar o kung na maka-income mati man kuton man diri naton Bombo Dennis kung nabawi bala nila ang ilang kapital samtang nagapwesto diri sila sa Bacolod City Public Plaza kay makita naton bala Bombo Dennis nga maglibot kita diri do kamingaw sang ilang mga negosyo kaya especially bala Bombo Dennis mayara na kita nga ginatawag nga mga online shopping especially pag pandemic di ang iba online shopping na lang imbes na magabakalbi kung wala man lang sila kadali di nga mag-abot ang ilang mga ginabakal o kanang ilang mga parcel naga-online shopping na lang sila imbes nga magbakal sa mga human o kunara nga daan Bombo Dennis. So kamustahon bala ni Kondre ang palibot? Kung sa 3 ka bulan masulo-sobra nagkabawi man sila mustang ilang income? Good morning sir. Live ka tayo sa Bombo Radio Bacolod sir. Kamusta ang adlaw naton sir? Ano pangalan to sir? Tam sir? Oo. Kamusta sir ang adlaw naton? Ilang man. Saan ka mo diyan nagsugod sir pwesto? September pa lang. Isa bang maskara? Gali sir, wala na ka mo diyan pwesto? Pag-pwesto mga milit, maskara. Maskara. So, kamusta sir? Nakabawi-bawi pala kita sa kapital naton? Okay lang. Oo. Ayos lang. Subong sir ka pang humos ka mo sa saan o ka mo alam anong oras ka mo nagsugod at pang limpyo? Ang kagapon. Oo. So, sir, diin ka mo saylo nga pwesto dayon? Banggalan. Bombo Dennis, mang sinulog festival ka sila ni sir. So, sila sa moto kasi mana sa Banggalan, sir? Duwa lang kasi mana. Ano gina-expectar niyo, sir, sa Kabanggalan? Sinulog. Oo. Ano gina-expectar niyo, sir? Mabakal bala, tani? Tani, oo, no? Kamusta din income na sa Bacolod? Bombo Dennis? Kamusta ang income na sa Bacolod? Kamusta inyong income dito sa syudad sa Bacolod, sir? Okay lang naman. Oo. Ako ano nga bulan ang pinakabakal? December? Oo. Pila na kamo katuig, sir, gabaligya? Oo. Kamusta nagbakal bala sini nga tuig o kasang tuig 2022 kumpara sa iban pang ako nanligad nga tuig? Oo. Nga may ligad nga tuig, sir? Bayulan mo. Oo. Sa mga simpo, tagulan daan. Mingaw, sir? Okay lang, nagkambal. Oo. Kabangkalan naman doon, sir? Oo. Saan ako mo doon sa Kabangkalan, sir? Karon? Oo. Amo na Bombo-Dennis. Thank you, sir. Thank you na sa sabat. Sir, thank you, sir. So, Bombo-Dennis, Pumucheng? Bombo-Dennis? Basta ang negosyante magsiling okay lang, butsilingo na naka-income gid. Gani, Bombo Dennis, kay syempre ang mga negosyante natin yung gambal, ginaya sa tuod, kung magambal sila yung wala sila income, wala ginaya Bombo Dennis, pero magambal, gani nga okay lang, nakagulugan na man Bombo Dennis, nakaguluginan sa man, kahit paano sa ilang mga negosyo.
Imagine Bombo Dennis sa September pag sila galia nakapwesto diri ti syempre Bombo Dennis makaguluginan siya gid kaya syempre September ti subo nga ga panglimpyo diri sila kag magsaido naman sa syudad sang Kabankalan pa ano man pa ulog pa sila sang Sinulog Festival Bumucheng, anda bala sa may dalan sa San Juan, tubangan sa Station 1 man, kung tayo may mga reliefan nga nagaplastar since January 1 pa, New Year. Kahapon nakalabay kita dira, harap para sila, mabot sa mong harap paghapon, may pa sila ng panghimos? Sa San Juan, wala na dito sila Bombo Tubangan ba sa Station 1, sa kilid ba plaza man, may mga reliefan pa mo? Bombo Dennis kahapon nakitaan man naton diri nga ari pa diri ang mga ukay-ukay. Pero subo nga wala na gid daw nakapanghimos na sila Bombo Dennis. Pinanghimos mo siguro kahapon base hasta man kahapon ng ilang kuan gid ilang permit dira nga magbaligya Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, pero si karon pag itato no, i-double check ta pagid kung ara bala sila sa gapon kay pero makitaan diri naton sa may atubang sa Sebastian Catedral. Makitaan na naton nga daw hawa na Bombo Dennis. Daw wala na may nakapwesto. Pero check karon naton liwat karon, i-double check naton kung ara pag sila bala o kuno wala na Bombo Dennis. Pero naulihi lang ni Raya plastar ang ukay-ukay kumpara diriya sa dalan Rizal Bombo Dennis. Tilawig-labig man tatlong bulan sila sobray lang ng pasaranay. Sigurado na kainkang wad sila, no? Diriya sa may syudad iya sa Bacolod ni mga volantiro na to, na manabuligya na to dira sa may dalan sa San Juan. They all tananda nga mga kuana, RTWs item, no? Arada mabakal na to. Kung bagay, tibumutsari ko tawag na to, kung da ka magbakal, kuparar mo sa mga malls, sa department store, just daw manubot-ubog ibandang praksyon nila iya, Bombo Cheng. Yes, sakto gid Bombo Dennis, bulubarato di ang palibot o kanang mga nagabaligya sa mga RTWs kumpara sa mga mall, mga department store kay syempre diriya nagabakal ni sila sa wholesale na bala Bombo Dennis, tapos anhan lang na nila butangan man sang gulugadmay nga ginansya amo pag baligya nila ti ang ila din ni sir do nakitaan ko diriya sila nan ligad gabaligya ini sila sa mga shorts, mga earphones, mga t-shirts, mga halampangan sang mga kabataan by Bombo Dennis, amo na di ilang mga baligya. Okay. Sige Bombo Cheng, balikan na karon sa balita mo ining mga kadamuon sa mga nakonfiskar nga mga mga illegal drogas sa ato niya puerto, mayor nga pa puerto diri sa Bacolod, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis. Bombo Dennis, report gikan diri sa Dalan Rizal, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace Santillan. Sana na mga manubaligyan natin dara glawig sa sobra 3 bulan tubangan sa Sebastian Catedral, Dalan Rizal, panghimos na, no, expire ang ila siniyang permit sa pagbaligya diri sa maya syudad diya sa Bacolod. Ganar mas laguro sa malawig nga binulan nga pagtinirira diriya sa aton sininga syudad diya sa Bacolod. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos sa nakalikan stock na alas 4 sa ngaga. Pagbalik sa inyo panatuntunan balikan tadugang pagdi-report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Of course, sa ining pahayag karon sa ato sining 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson nga mas gina-prefer nila ang pagpatigaw niya sa localized peace talk para iya sa mga grupo sa New People's Army o kung mga rebelling New People's Army diya sa probinsya o isla sa Negros mga kabinan. Kaya pilapagin ka mabalita, inatanan natin ang panamulikan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS.
Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA. Kini pa pala kayo sa Platuntunan Bombo Report sa first edition, 59 minutos na kaligas na alas 4 sa ngaga. This time, balikan talawat si Bombo Cherry Grace Santillan ang mga report na ining kadamuon sa mga illegal nga droga nga na-confiscar sa aton sining PDEA, diri sa aton sining puerto, mayor nga Pantalan, seaport naton diri sa may syudad sa Bacolod. Dumanyo kadamo sa mga na-confiscar, tong pinakadamo to, tong 2 kilo to, 2 kaputos, kaya balanta subong ang kampanya sa aton sining gobyerno. Despite nga nangin masupog no kag maduguon, mas nandukot ang kampanya sa gobyerno sa dalom sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang away batok sa illegal nga droga. Tisubong niya administrasyon padayo manigapon ang kampanya na pratikamente debelas ligad nga nadlaw ang order ni Interior Secretary Binhor Abalos sa mga Police General and Colonels nga mag-submit sa ilang courtesy resignation para kuno ini kabahin sa clean up drive sa Marcos administration para mapangkakas ang mga ginakabing nga mga ninja cops, mga opisyal sa partikular mga opisyal sa PNP nga still
padayon engaged sa illegal drug trade mga kabanan. Ang iba daw kadamo man na namian sining order ni Balos, Sekretary Balos. Ang iba daw nagsaka man kilay. Ito paano? Hindi, yan makatag sing demoralization sa hanay sa Philippine National Police. Bagay ting PNP, mabaton mo na ni order, matuman mo sa order, kaya of course, ang PNP, napaidalom sa Department of Interior and Local Government mo. Siyempre, kung mangmando da ko ni Secretary Abalos, kung hindi mo yung pag sundon ng mando sa imong abusing, kuti baldak man. Isunod sa DILG, yati screening tre, screeningon tayo ni mga personalidad, kung sino na dire sila ang involvado sa illegal drug trade, yati aprobahan ang resignasyon Kung wala man lang yung go ahead, padayon gapon sa pagserbisyo, ini nga ito nga mga matag-as nga mga opisyalis siya sa Philippine National Police na may mga ranggo nga mga generals kag colonels amoning panawagan sa ligad nga adlaw ni Interior Secretary Minor Abalos nga mag-submit sa ila sila nga courtesy resignation. Ito halos tanana nga may mga ranggo especially sa mga top brass sa atong PNP nakasabit naman a day after di after sining panawagan ni Secretary Abalos, ini mga top brass sa PNP na ton, nagsubmit man sila sining mga courtesy resignation. Idaway pa man gani may nabaton guro, idaway pa man gani may naprobahan nato sinya DILG sa sining damo-damo naton nga mga police generals and police colonels mga benan. Sa pekalinya, dugang nga balita, report ni Bombo Cherry Grace Santillana. Bombo Cherry, kabak! Bombo Dennis, mayara sa nga nakumpiskar nga 8 kilograms and 8 grams ang PDEA SIU o kanang Seaport Interjection Unit. So bali sugod asang Enero 24 tubtob at sininga bulan sa ako na sang Disyembre tuig 2022 Bomba Danis mayara sila nga nakumpeskar nga perte no kadako gijayak nga mga nga kabugaton ko sang illegal nga droga o kon ang shabu Bomba Danis. Imagine 8 kilos and 300 grams ti pila ina ka milyon nga standard drug price ang ini nga kabugaton nga droga. So bali madumduman naton Bomba Danis sang January 24 tuig 2022 may nadakpan sila 2 ka bilog nga mga subject o kuna 2 ka suspect sa Bredco Port. So nakumpiskaran ini nila sang 3 kilos nga nagabalora 20.4 milyon na pesos. Samtang sang Marso 4 naman sang nilalikdan man nga tuig sa Escalante naman niya sa syudad sang Escalante diri sa Negros Occidental may nakumpiskar sila nga 5 ka kilos nga nagabalor nga 34 milyones kag isa ka bilog ang ilang nga nadakpan samtang sang Setyembre 14 tuig 2022 naman niya may nadakpan naman diri sila liwat sa Bredco Port. So nagabalor man nga o ko nakagabugat nga 150 grams o ko nagabalor nga 1,020,000 pesos. Samtang ang sa September 25 naman dayon pagkadaso naman nga semana may nadakpan naman sila liwat dito sa Madjao sa diri sa Giapon sa Bredco Port 150 grams sa Giapon. So madumduman naton balabang Badanis ng ining si Marshall de los Santos ini siya ang nadakpan diri sa Bredco Port ako na PWD ini siya Bambadanis di kalabanan kung gikan sa Bredco Port akon mga courier ini sila gihalin gikan diri sa syudad sang Bacolod padulong sa Iloilo. So bali didto nila gina-transfer ang illegal nga droga sa Iloilo gikan diri sa Bacolod. So bali sa karon ti syempre nag full blast gid sila sang tuig 2022 ang aton nga PDEA, especially nga na didto sa diri sa mga seaport na kag sa terminals nabutang Bambadanis nga mga PDEA naton.
before sang tuig 2022 may nadakpan man dito sa San Carlos mga high value individual kag naga-operate sa mga drug groups. So bali dalag ko gidto ya ang mga nadakpan sa syudad sang San Carlos pila man to ka milyones nga balor sang droga o kon illegal nga droga. Ti syempre magambal kita daan seaports kag terminal sa Bombo Dennis alagyan gid sang tanan. So, amo man na nga suno kay Agent Dalisay, hindi madali-dali monitor o kung hindi madali-dali mapaktan kag mahibaluan kung diin gid halin ining mga illegal nga droga diri sa syudad o kung sa probinsya sang Negros Occidental kag sagwa man sang probinsya kay syempre seaport alagyan sang tanan hindi dali-dali ma-monitor kung diin gid halin kaya syempre gina-circulate lang na daan ba so once nga abot diri sa syudad sang Bacolod dasig-dasig gid na iya maglapta ang illegal nga droga kapin pabulto-bulto ipasa sa isa ipasa naman sa isa hasta nga magulugad-may na lang ang madakpan man Bombo Dennis pero once nga maghambal kaya nga may madakpan sa Bredco Port ya bulto ginaya ma-expectar kita nga dalag ko ang gaka-kumpiskar o kon gakakuha sang mga subject o kon mga suspect kag mga courier sang illegal nga droga. Tiya mo na hambal ni Agent Dalisay Bambarenis. Once may gakadula, may gakatuhaw naman nga bag-o nga grupo kay syempre magambal kita illegal nga droga. Kada sigay bala Bambarenis, syempre da sigay ang kwarta. Imagine gamay lang sa isang illegal nga droga pila na imo ma-income pero syempre labay man lang imo income mo sa illegal nga droga Bambarenis kay once nga madakpan ka gamay-gamay na lang gid ang posibilidad nga makagwa ka sa presuhan okay lang na ako makuha sa imo gamay ako na manubo-nubo sa 10 grams kay pwede ka pa ka-bail pero once nga maglapaw ng sa 10 gramos ang makumpiskar sa imo at lifetime na gid ang imo nga pagkapreso sa presuhan Bombo Dennis sa karon nga tuig diri sa tuig 2023 nga man sila sa mga PDEA naton nga mangin consistent sila kag mangin mabasko kag mas effortan pag nila ang pagkontra sa illegal nga droga kay syempre halit gid ina sa kabuhi once nga mag-engage sa illegal nga droga Bombo Dennis ti subong gakandak sila Japon sa o nagapatigayon sa gihapon ng aton PDEA sa mga terminals kag mga seaport sa mga random K9 inspection kag syempre profiling man sa tagsa-tagsa ka mga seaport ilabi na gid diri sa probinsya sang Negros Occidental. So mayara sa K9 inspection sa Bredco Port, especially sa Roro Terminal, Simple Show pa lang ka Seaport Terminal, Banago Port, Ceres North kag South Bus Terminal, San Carlos Port, San Carlos Ferryboat Terminal, San Carlos Public Transport Terminal, kag FF Cruz Port sa EB Magalona, kag Escalante Port. Syempre Bombo Dennis ang pinakadako nga balor sang illegal nga droga is ang nakuha sa mga puerto kag terminal Bombo Dennis diri sa probinsya sang Negros Occidental. So Bombo Dennis, ayari bala pamatian naton ang pahayagikan kay PDEA SIU Chief Agent Dalisay. So far ma'am, we have one of the highest nga nakuha diri sa Negros ma'am. Actually na-recover again for sang 2022 more or less mga 8.300 grams ang nakwata. 8 kilos and 20 grams. January 4 may kwata ka 3 kilos. Ang March 24 may kwata nga 5 kilos. Tapos sang inilang gid nga January itong dito sa bread ko taga 150 grams. Yes, oo. Kaduwag ito ko. Nag full blast kami 2022 gid. The whole Negros siyang operation natin ma'am. Kaya ang 5 kilos is kalanti na ito ma'am nakuha. Bali last time ang nakuha ta ang isang January 4 ang nakuha ta Korean sila. Okay. Duwa din sila ka bilog mga kapatid namin na mga Muslim ma'am. Tapos ang sang March 24 naman may nakwata isa courier man siya ma'am. Tapos ang duwa na nakwata sa bread ko was also courier dalo nila sa Iloilo. 80 sa arat ma'am sa sa seaport. So more or less amo gid sila makwatang
gadala mismo sa mga item. May ara na taram nga mga individual nga ara naman sila ma'am sa ginamonitor, sa ginavalidate naman ma'am ang doon ang ilang contains sa subong. Ara mo na subong ang ginatrabaho sa aton nga Pidayanok po. Kag sang Pideg and Arset. Last time, before the end of this year, of year 2022, ang aton nga mga katapos sa Pidayan nag-operate sa mga drug group. Nakakwata sa San Carlos, duwa ka each high value individual. Negros di ma'am is alagyan sang tanan mera sa Cebu, mera sa Mindanao, mera ban sa Luzon. So hindi tagit ma-monitor kundi hindi na siya alin. Pero once mabalik ka-circulate na siya mo. So once makasulod na diri sa Bacolod, once ma-apprehend na ma'am, once iginati-ay ta ang mga courier, ma'am, balman na sila nga gintabo lang yung gipadala lang sa akon. Pero amo man lang usually sa batila mo. Yes. Pero may in-depth investigation man na sa ila, ma'am. So when it comes to production nga diri ginaobra daw hindi ta na kaya gurdi siya Negros kay daw dako na siya nga nga operation sa illegal drugs. More on na diri sa transshipment. So ginadala diri tagadala sila tag pila ka kilo. Ang mga ka bodega, ginadala sila di pila ka bulot-butan ta mga 5 kilos. Ginapatingnan nila sa isa ka lugar tapos gina-distribute na nila. Wala man nagadugay, bang pikabalo man silang monitored man siya. Buhin-buhinan siya, pero as we all know, once may kadula, may usbong man na dayon, mga bagpo naman na sila. Kay as we all know, ang kalakaran sa illegal nga droga, sige ang kwarta. So damo gigakatintar. So anyway, we sa PIDEA and also other law enforcement groups are still relentless and continuous, consistent kapag effort tagid nga para kung hindi ka ma-eradicate, ma-minimize agad as much as we can. We will still be relentless, we will still be consistent, and we will be doing more extra effort siguro ma'am kay medyo at least kabalo na ta kung paano nila ginapasulod. So ma-cover ka na ang ilang mga operations man. Akon mga kaupod ng mga drug busters, we will still be continuing our mandate as mandated by the law, and rest assured na we will doing this with full novelty and honor sa amon na part, ma'am. And sa mga pumuluyo, hindi nila mo mubra kung wala naman sa bulig nyo. So, please help us. Kung may matublo ka mo dira or may mahatag ka mo information, feel free kay buligan kita mo namon. Hindi lang na sa PIDEA mo kay pati mga pulis na nakabulig na sa inyo man. Bombo Cherry, ining 8 kilos and 300 grams, mga pilang words ni? So masobra ina more or less Bombo Dennis mga 60 million pesos ina ang balor sang 8 kilograms 8 kilo and 300 grams Bombo Dennis. Pila to mo? 60? Yes, Bombo Dennis. Okay, kaya do lately lang dinog mahal-mahal man, no? So ining 8 kilos and 300 grams sa mga puerto lang niya na recover. Way pa ni malaki pining mga nagladak pa niya nga mga magulugagmay man, nga mga bulyom sa ato sa kapulisan. Yes, Bombo Dennis, ang ining 8 kilos and 300 grams ang mga puerto pa lamang ini nga mga na-confiscate nga mga illegal nga droga. Ti imagine Bombo Dennis kung kabilugan nga bugo sa probinsya sang Negros Occidental, tama gid kadako nga mga illegal nga droga o kun mga suspected shabu ang nagsulod diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ti gagmay lang natuod Bombo Dennis sa mga tagsa-tagsa ka barangay, pero kadako ina nga epekto sa aton nga mga pumuluyo kag biskan diin pada Bombo Dennis kay syempre once nga ma-engage sa illegal nga droga, halos tanan gakaapektuhan hindi lamang ang imo nga kaugalingon kundi ang pamilya mo man kag ang mga tawo nga nakapalibot sa imo Bombo Dennis. Correct, no? Kag sabagay sa kampanya nato naging sa illegal droga, hindi lang nga dinakpanay mo kundi damo pila sing pila ka mga factors programa like mga rehabilitation, like ining pagpagay naton sang barangay drug clearing operation, no? Diri sa Negros, Bombo Cherry sa 601 ka mga barangayan, masulusubra naman guro, lapit-lapit naman 400 ka mga barangay sa Negros Occidental ang nadeklara sa PIDEA nga
drug clear the barangay, no? So at least kung makita naton despite to nga hindi pagid lubos, 100% nga na dula or na neutralize ang illegal drug trade diri sa probinsya, at least kitaan naton may agi, may kuanbla, may resulta ang kampanya sa aton gobyerno against illegal drugs sa Bombo Cherry. Yes, sa Chakto gid Bombo Dennis kay ka mga dalagko gid no. May ara gid sa mga nagkaladakpan nga kadagko gid nga mga balor sang illegal nga droga kag mga hindi lamang mga street level individual ang mga gakadakpan o kun mga newly identified Bombo Dennis, pero ang iban mga high value individual gid kadako gid ina nga buhin-buhin sa mga nagapalapta sang illegal nga droga once nga madakpan is ang high value individual Bombo Dennis. Siyempre hindi lamang ini ang PDEA kundi ang mga kapulisan man naton nga mayara sa Station Drug Enforcement Unit, tiya mga nagakontratanan sa illegal nga droga. Ti kabay pa Bombo Dennis no nga magapadayon sa gihapon ang pagkaladakop sang ining mga naga-engage sa illegal nga droga, mapagadmay o kung mapadagko man Bombo Dennis, kay syempre akadako gid sang halit sang illegal nga droga sa aton nga mga lawas kaugalingon kaga sa komunidad man Bombo Dennis. So Bombo Dennis no, klaro ko lang gali Bombo Dennis no, may once may yara diri sa gihapon gali naga may kiosko sang ukay-ukay diri sa dalan San Juan. So bali mga duwa na lang ni ka kiosko Bombo Dennis, pero sa tubang gid sa Police Station 1 Bombo Dennis wala na ya sang ukay-ukay. Diri na lang sa may kurbada sang dalan na San Juan kag Gonzaga Bombo Dennis, amo na lang gid ni ang bilin nga kiosko sang ukay-ukay. Wala pa man sila nagapangimos Bombo Dennis, base extended pagidiya ang ilang pwesto sang ukay-ukay. Sige. Bombo Dennis, live diri sa Dalan San Juan, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa moto ining 8 kilos and 300 grams sang Cebu ang narecover ni sing PDEA no, sa ilang mga operasyon sa aton lang yang puerto, seaport, no, dari sa Negros Central Parcamente sa may Bridco Port kag sa San Carlos Port. Pagkabila kay ibalanta naton ang San Carlos Port nato na mo nga arada, no, may terminal dira, may ara dira nga biyahe nga Roro halin sa Cebu, going San Carlos. May ara makita nga biyahe nga Roro from Cebu going to Escalante, vice versa. Of course, diri sa Bacolod, aton dako diri nga pantalan amo ng Bridco Port, no, nga ti are diri ang Pascrap, are ding Roro, from Bacolod going to Iloilo and Panay area mga kabanan. So 8 kilos and 300 grams, mga 60 million pesos plus ang balor sining mga nakonfiskar nga mga illegal iya nga droga. Ang pinakadako niya mutong ang sa Bridco Port 2 kilo bla nga na-recover sa duwa ka mga kalalakinan nga sakay sa Roro nga ginadala nila ining 2 kilo sa Cebu nga nabutang sa compartment sa ila siniya nga auto nga na-intercept dira iya sa may Bridco Port, matapos nga nagpatigayon sa random check, sniffing, K9 inspection ng aton nga mga Coast Guard, no, dito na mutikan nga ginpungkuan sa K9 ang buli ako ng compartment sa nasabit nga auto nga ginasakyan sining duwa iya kamakalalakinan, dito gintawagan pa di kag ginchekyar, so dito nakita 2 kaputos sa Cebu, 2 ka kilo tanan ni, kita man to ganin dumanda, kita man to nagka-report na ka-responder dahil sa may Bridco Port mga kabanan. So padayon na ni ang kampanya sa atong gobyerno, ang atong kampanya sa atong PNP, ang kampanya sa Philippine Drug Enforcement Agency sa pag-away sa illegal yang droga. Kasi lately lang mo man kaangot pa nagyapon sa kampanya sa Marcos administration, ining pag-without o pagpanggalbot, pagpangkuha sang mga ninja cops, specialmente
sa mga opisyales sa Philippine National Police nga engaged kuno gyapon or konektado or naghatag of course sa protection sa illegal drug trade diri sa pungsod Pilipinas. May mga generals pa kano kag mga colonels nga nagapayong hatag proteksyon or mismo sila ang involvado sa illegal drug trade sa pungsod Pilipinas. Despite sa maduguon, mas nadukot kag kontrobersyal nga kampanya sa Anay Duterte administration sa illegal nga droga, natapos ng administrasyon ni Presidente Duterte. Huwag matapos ang illegal drug trade sa pungsod Pilipinas. Kadamo sa mga nagkalamatay, kadamo sa mga high-profile individual nga nagkaladakpan, nagkalapriso. Iwan nga ito, nagkalamatay sa sunod sa New Bilibid Prison. Still, subong, continuous gapon niya ang illegal drug trade. Practice nag-buin-buin, naghina-hina mga kaminan ang consumption sa unaya before sa Duterte administration, doga bakal ka nga dulce sa kwan mo, di ba sa una, damo sa dito sa Metro Manila, itawag nga Shabu Changi. Doga bakal ka lang sa Changi, mabakal ka Shabu mo. Nga, bakla ko daw. Areo, sa kwan nami, sa gramo da. Areo, gadaho anay, ba sa di ilang gadaho anay mo? Pagpungko sa Duterte administration, hapay man karaman alam ko na madamo man ito sa mga pulis, gani nga pinangkuan man, pinang silo man, pinanghalin man, pinang transfer man, bawal giniligang sila konektado or protector o revolvado sa illegal nga transaksyon sa droga. Di ka damo man dahil siya nag-claim nga inosente nga mga sibilyan nga nagkalamatay bangod sang masandukot maduguon ka kampanya sang Duterte administration. Di ba gani kati gintirada gani sang International Criminal Court ang Duterte administration bangod sang ginaaligar man sang ICC yang ati may mga ining linibo ka mga kabuhi nga nagladula bangod sang kampanya against illegal nga droga. Tinatapos mo lang termino ni former President Duterte. Why man na siya mapadalman niya sa ICC o sa mga aligasyon. Bakit umunti iba do pabor magani siya ginimo. Despite to nga makahas nga mga tikang, may mga ginapang salvage, may ginapang tiro, may ginapang abdak, nga ginaligar, angot sa kampanya sa gobyerno, batok sa illegal yang droga mga kibanan. Tiambot sa subong administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinila ining panawagan, ining pilar, o kuning duso ni Secretary Binhor Abalos ang DILG nga dapat mag-courtesy mag-submiter sa courtesy resignation ang mga police generals and police colonel kati kabahan kuno niya sa pag-without nila sa mga ninja cops especially ning mga police official nga still involvado gyapon iya sa illegal nga droga. Tigabay pa, magpadayon ang aton kampanyahanay against sa illegal nga droga. 25 minutos na nakalikad yung stock na alas 5 sa aga mga kaminan. Takboy kita sa aton sining sister station, sa aton sining mga stasyon diri sa mga Western Visayas mga kaminan. Dili kita blanay sa kampanya man niya sa aton sining armed forces against New People's Army Dumanta sa nagligan nga tuig 2022 kadamo sa mga top ranking New People's Army leaders diri sa Negros ang nagrapugday ang nagkalamatay sa kampanya sa magkanabo nga mga enkwentro diri sa probinsya sa Negros Oriental ti sinigid lamang
ang bago karon nga commander sang 303rd Infantry Brigade Philippine Army nga si Colonel Michael Samson ang mas nagapabor karon nga i-localize local level ang pagpatagaw niya sa nga peace talk mga kabanan. Kasi natin problema sa mga NPA diri sa ato niya local problem lang ni. Nag-ugat na ila pag sakas bukid, bakod siyang pila iya kay mga problema. Ti amo gani panawagan, so baron tayo localize, Kag of course, nagapanawagan sa nagapilar gapon niya sa mga ara diri sa bukid, nga kung pwede balik na sila sa sabak iya sa gobyerno. Kay bukas palad gid, ang aton sa gobyerno sa pagbaton sa ila, sa pagbalik nila sa mainstream society. Pwede sila makapag-angot anyone sa simbahan, sa mga public officials, sa media, sa ibang pang sektor sa syudad. Kung gusto nila mag-surrender, pwede sila makapag-angot mga kaibigan. Kay kuan gid bukas palad gid ang aton siniyang gobyerno, especially aton sing armed forces sa pagbaton sa ila. Kahit nabalaan naman ko sa Colonel Samson, tinakitaan naman nila, nga sa malawig ng tinuig. Wala man gyapon sing may labutan ining ila po pag-away si CPP Founding Chairman si Maria Sison nagtaliwan na. At nga tiniguro makatag wala simsan paano may pullback ini. Makatag ini sa negatibo man ng efekto sa pamunuan iya sa Communist Party of the Philippines. Sariwa porsyon sa pagpayag ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson mga kaibigan. Or assess kung ano pang mga bagay nga mahimo ta to improve in our localized strategy, which means we will be more sensitive on local issues, and we will take advantage of since napataygan man si Joma Sison, we expect that there is some kind of vacuum leadership crisis, or they would sa kulang sa mga guidance siguro, just like our sense mga direction and guidance nga ginahatag ni Joma sa una. So we expect na medyo makulangan na siya or mag-decrease. So we will take it as we take advantage of that and more on address sa mga local insurgents natin or encourage them to a local peace engagement or initiative. Why local? Aton malang na issue di ba? I mean, problema sa asyenda, istoryanta with the agrarian reform or with the landlord or with the local government. Problema sa farm-to-market road, projects, or whatever. So the local government will address that or through the Barangay Development Plan and TFL-CAC with all other agencies nga maghuli. Ang almon lang man niya is the armed struggle. That is the extreme alternative. But for those Silingkugan who will insist on using violence, there's no other option for us but to respond with military action. Namatay yung kabinan, si Colonel Michael Samson, ang aton karon bag-o, ang 303rd Infantry Brigade Commander, nagbulo si kay retired Major Brigadier General Inocencio Pasaporte. Timor sila karon niya sa localized approach sa peace talk para din sa probinsya or isla iya sa Negros mga kaibigan. Sabagay last year do kadamo naman gani sa mga despite kay may kadamo sa mga encounters, damo sa naglamatay, NPA, damo man sa mga nagbalik pa sa malalang siya karon anong report niya
Bikular, na kuwatrabi, i-flash na ni. Kuwatrabi si Bombo Cherry, sa patrol, may vehicular accident. Bombo Cherry, sa patrol, Yes, Bomba Dani, sa live kita diri subong sa may BS Aquino, Dalan, Lacson, kung sa diin may sa atubang sang Caltex misco mo Bomba Danis, no? Ti ari na sa higad ayon, ti ginaaligar ini nga halin ini siya sa o kung nabungguan ini siya ya, sa may Golden Field na ayon Bomba Danis, apang ginawigit o kung ginwigit ini siya sang nakabunggo sa iya, pero amo pa na ang ginahibalo sa aton nga mga kapulisan diri subong sa nga Police Station 2. Kaya pero ang sakop balaya Bombo Dennis ang kung nabungguan ini siya sa Golden Field iya naka Police Station 8. Ti amo pa na ang kalayo station Golden Field siya nabungguan, nga siya nabili niya sa may BS Kinrobs, kalayo pala pa kilometro. Gani Bombo Dennis, amo pa ginahibalo sa aton mga kapulisan diri kung ginwigit o kung nawigit ining ang biktima. So far wala pa diri pagkakilanlan ini nga biktima Bombo Dennis. Wala hindi naton makitaan kung diin ang mga pilas sang biktima kaya natabunan na ini siya sang asako Bombo Dennis. Ari naman diri ang kuninarya. Ano na tawo na lang na way na sang salakyan, way na motor, ano daw di kung ginbungguan siya, ginkarga sa salakyan, tapos kinuigip na sa daan, ano? Yes, gani, sakto Bombo Dennis. Ti ari man diri ang salakyan nga nakabunggo sa iya, color brown ini o kung pagka-gray bala Bombo Dennis nga salakyan, ang Suzuki nga salakyan, sir. So diin ang ayon sir ang salakyan, arang may FAM 6092 nga plaka, sir. Then ano gani pangalan mo, sir? Larry Rama. Larry Rama. Ti sa pagkabalo mo, sir, paano ini natabo ang insidente? Sir, ari ka diri sang nakitaan mo o kung nawigit ini nga biktima? Sakay ko sa batang Pamla commuter. Halin ko sa Golden Field. So pagpanahon ko nga nagsakay na ko abi sa batang commuter sa salakyan. Anaog man ko di, namang ko tanon ko nga munabi nga ano natabo da. Dali kayo ni siya driver sa taxi. Pag halin dito sa may City Mall bla sa Golden Field. Pag dire ko no siya nahulog abi siya sa lakyan siya nagbunggo. Kaya ato to sa windshield ang iya nga mismong forma siyang ulo yabla nga nagmabuho to sa windshield siyang nagbunggo nga sa lakyan ng Suzuki na. Kaya mo na nga pagkuan di ko no nga matugong sa siyang gasolina, umuto nga nawigit, di nahulog siya. Amulo na ang kuan ko sa balita di. Paano siya nahulog sa salakyan? Oo, siyang nagbunggo siya. Okay. Kaya mismo ang iyang windshield to siyang nagbunggo. Sa sining driver siyang taxi, umuto abi, kuan dako ang damage. Di ini ang taxi, sir, sa ano? Ato to sa Golden Field ko no. Kalayo ginaw. Momento ang nabatian. Paano siya nagsabit? Gani, Bombo Dennis, tiori diri subungo nagahamyang. Thank you, good sir. Nagahamyang ini nga biktima. Bombo Cherry, way na nakabuhi? Bombo Dennis? Ang biktima na, way nakabuhi na? Wala na gidya Bombo Dennis, wala na ini sang kabuhi ang biktima. So wala man ini siya sang bayo. Wala ini nakasuksok sang bayo Bombo Dennis, tapos nakadelargo ini. Tapos wala man singa sapatos, nagahamyangon bali may relo ini siya nga gold kag nakabag nga iya bala ka militar bala nga design o kon camouflage Bombo Dennis nga bag. So istoryahan diri naton bala si sir ang police station 2, si Police Staff Sergeant Tan. Sir, good morning. Sir, paano ini sir sa initial nga investigasyon niyo, sir, paano ini natabo? Nang kay mga around 4:30 may guard nga tawag sa amon nga may ginwigit ko nga patay sa may Caltex. Kag may ginhold siya nga tao kag may salakyan nga buka ang windshield. That's why nagkanto kami sa Caltex. Pag proceed na mo sa Caltex, after 10 minutes may nagabot nga nakakita from Tangob ko no, so may Shirley's nga Tapsilogan na da in front sang City Mall. Nga sa tabok sinakuno sa Shirley's ang biktima nga ini nga patay nga nakita nga patay dire naga-istorya ni sa upod nga taxi driver siya kuno upod siya istorya sa taxi driver nga upod tapos nabungguan sang salakyan
Tapos, diri na sa amo nakita. Amo na lang pinapanikban tapos subong kung kinkarga o kung diri na lang nawigit sa halin sa salakyan niya. Pero ari diri sir ang driver. Oo, na-hold na mo ng salakyan kagang driver ara. Anong impormasyon nga nakuha niya sir sa driver? Ang aligasyon, halin siya kuno sa portiko. Bumutiri. Nakibot lang siya kuno nga buka niya windshield, damo man lang niya ginambal. Yes, Bombo Danes. Sige, balikan ta na ko sir, no? Tutukan mo gina Bombo Cherry kari na ato siling mga sensation sa Western Visayas. Yes, Bombo Danes, live diri sa Dalan San Juan, Lacson. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Cherry. Standby ka mo. Dugangan taling balita na di Bombo Cherry sa patrol. No? Takboy tanay sa ato siling association sa mga Western Visayas, sa Bombo Iloilo. Party list sa tipo nila sini nga mga concerns kay hindi naman asang lipod sa tanan kung anong problema sinadra ang atrasado nga pagkahuman sang Ungkal flyover nga may karon nagapalawig sa Kalbaryo dra sa aton sini nga mga motorista kag ang perfect partnership sang Department of Public Works and Highways kag sang kontraktor nga International Builders Corporation nga nagbunga sinang baldado iya sini karon nga proyekto. Previously may ari na isang panawagan sa mga kongresista nga nagikan sa Iloilo nga magpatigayon niya sang public consultation. We hope nga ining public consultation nga patigayonon sang Kabataan Party List or rather imbis public consultation congressional inquiry in aid of legislation amo nang panawagan sa aton sini nga mga Ilonggo lawmakers coming from di Sanggunian Bayan of Pavia, Iloilo. Ang pila dito ka mga Ilonggo lawmakers naton ang amenable man nga makandak na lang sang congressional inquiry. No, imbisigaran sa Kamara ang ining problema sa Ungkal flyover. Ang problema kay waaya sang may nagapresentar nga kongresista kita kung sinong ma-initiate ang mauna sa ila. No? Malid sa ila para magbukas sang sining legislative inquiry. No? Ayhan ining consultation karon public consultation nga hiwaton sang Kabataan Party List Representative ang ila sinidring representative si Congressman Raul Manuel Isa ka Ilonggo amo ning panugod sang sining we hope no pagpanguna ni Congressman Manuel sa congressional inquiry nga hiwaton para iya sa Ungka flyover. Sa taliwat aton sining nga mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas. Welcome ka, good morning Bacolod. Good morning man, Bombo Donig. Good morning Western Visayas. Sa mo dalag ko namon man nga mga balita na sa palibot ya sa probinsya. Palibot ya sa sulad sa Bacolod, Bombo Done, sining kagahon no. Ina-checkyan pa ni karon kay bago lang kita report amo sini patrol may isa ka patay nga nakit-an no. Dire ya malapit lang gid sa lunar sa amon sining studio dire ginaligar nga ini kuno sa taxi driver nga nabungwan dito iya sa may Golden Field Commercial Complex no. Kalayo pila pa ni kilometro dito apang diginwigit kon dili nabilin ini ginaligar nga biktima sa isa ka vehicle accident nga taxi driver nga nahulog o ginwigit sa sining salakyan nga nagbunggo sa iya. Patay gid ni sa bit yang taxi driver ginaligar kay ni karon kami angon di sa may dalan di sa may Bisakino Drive Lacson diri sa syudad ya sa Bacolod so ay pa makilala ining biktima no sa ginaligar vehicular accident. Santado ka paginamon diri nga mga balita lokal kahapon ang syudad ya sa Kabangkalan nagsugod nagbukas na sa ila sini week long nga pagbatigayon niya sa ika-47 nga Sinulog Festival. Daw ka ngay madabra sa Iloilo wala inyo dang dinagyang at hindi sa may probinsya sa Negros Oriental diri sa Kabangkalan ang ilan ni highlight sa maabot man yang Domingo Enero 20 o Enero 15 makabinan kahapon din nag-opening na sila opening salbo opening ceremony of course ipamunuan gito ka gabi no sa ilang alkalde
Mayor Benji Miranda, of course, no, ang Bishop, Obispo sa Diocese of Kabangkalan, si Bishop Louie Galvines. Baka na man to sa mga katuran kagapon dito kagabi sa Peninsalbo, nga nagdalala sa ila sining mga statwa no, ni Senyor Santo Niño, kaya dito man sa Peninsalbo piling ceremony, in pang blessingan man no, sa mga parian sa may sulad sa Kabangkalan, ining mga dalang mga imahe no, ni Senyor Santo Niño. Sige na lauman ngayon ng Sinulog Festival kay 47, duman naman bombo doni, no? Duha man tuig nga way man sila nakapatagayon sa Sinulog Festival bangod sa pandemya. So this year, kinalauman ni Mayor Miranda daw nga magadagsa or magadugog ang madamo nga magbisita niya as of last month, no? Disyembre or Nobyembre lang kuno ang mga hotel to kag mga inn sa may syudad sa Kabakalan fully booked na para sa mga bisita nila sa sining ika-47 Sinulog Festival sa syudad sa Kabangkalan sa Negros Occidental. Santang amon diri bag-o karon nga pamunuan niya sa 303rd Infantry Brigade Philippine Army, pagpauna ni Colonel Michael Samson no ang nagpanawagan sa mga membro sa People's Army nga magbalik na sa sabak sa gobyerno, magbalik na sa mainstream society. Nagapila sa ati kung pwede sila nagakadto sa mga kaparian, sa mga public officials, barangay officials, o sa media, kung gusto nila magbalik na sa sabak sa gobyerno niya tiway ni padulungan. Damo na nga mga lideres ng NPA, Andres Negros na naglapugday, naglamatay sa ligay ito isang mga enkwentro. Of course, tundan ko si kamatayon sa ila siniya nga ni si Maria Sison, ang CPP Founding Chairman, nga ti time na niya nga magbalik na sila sa sabak sa gobyerno. Kaya sunod sa kay Colonel Michael Samson niya nga ti mas tutukan nila karon ining pagpatayon sang localized peace talk. No? Din lang niya sa local level na lang ang paghinunanon, no? Kaya tis nga pagi sa pagdalata sa paghinunanon, no? Peace talk kabe sa mga membro sa People's Army, ini makabulig, makainganyo sa ila, na? Nga magpanaog na sa kabukiran, kag magbalik niya sa sabak sa gobyerno. Kag of course, sa kampanya sa iligang nga droga, ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental, nagpagawa sila report sa last year nila accomplishment ining ilang again report ining mga shabu nga na-recover lang sa mga puerto namon diri sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente sa may Bridco Port kag sa may San Carlos City Port, no? Ang San Carlos City Port ang mo ning may biyahe sa Roro from Cebu going San Carlos vice versa. Of course in Bridco Port naton namon na dire mo ning biyahe ta ni Roro kag Pascrap going Mandara Ilog kag isla sa ang Panay, no? This report ni si Pedia Negros, mga 8 kilos and 300 grams sang shabu ang natigayon nila nga makonfiskar sang 2022 sa sining duwalang ka mga pantalan o kon puerto dire sa probinsya sa Negros Occidental, na mga more or less 60 million pesos ang valor sining 8 kilos and 300 grams sa shabu nga ila siniya nga na-recover. Iway pa ni labot ini mga shabu yung na-recover sa mga kapulisan sa ila yaman operation diri sa palibot ya sa probinsya sa Negros Occidental. So far Bombo Doni, Bombo Western Visayas sa mga nagapanguna namon nga mabalita diri sa Negros kag syudad ya sa Bacolod. Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Sekta man ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Welcome man kag good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri, Bombo Doni, may mga pila na ka mga aktibidad diri sa amon nga inline sa ini nga selebrasyon o kun week-long celebration sa amon nga Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atian Festival. Pero ang mga major events gid kag pag-umpisa sa ini nga mga pagsinadsad mag-umpisada gid sa adlaw sang Lunes, January 9, 2023. Pero damo na dismaya Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas nga mga klanon kay ti
may mga ari ka mga grupo kasang kalalakinan nga imbis tani magbulig sang promote sang amon nga ini nga Ati-Atian Festival. Matapos ini nga duha ka tuig man nga way sang ini nga face-to-face celebration ti imbes to promotion ang ila himuon pagpanamad. Kay ti pagpanamad kay may mga grupo sang kalalakinan nga pilang metros lang gido sa amon nga Kalibo Municipal Police Station nagarambulan. Ti sa kasagsagan to sang kasadyahan man sang iban may ara man sang mga grupo sang ini nga mga kalalakinan kag hindi grabe madula ini diri sa amon sa banwa sang Kalibo nga every time nga may ara sa mga event, mga parties ti lapit lang gid gani sa amon nya mga municipal police station may ara ya sang mga kaguluhan ti siling to sang iban daw hindi ko naman na mabalaan kay daw syempre parang makabig abi ni Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas nga wild parties ang amon nga Ati-Atian Festival kay ti pwede ka tumagsadsad bala ka to kung anong himuon mo sa tunga sang ini nga festival zone pwede ka man tumakainom-inom basta hindi lang botilya ang mga canned drinks lang kag pag gusto lang yatanan mga mag silinaot dira sa kalye sa may amon nga festival zone syempre siling to sang iban inigani gaumpisa pa lang may mga rambula na ayhan pa sa mismo nga pinaka-highlight sang ini nga event which is sa adlaw sang Webes, Biyernes, Sabado kag Domingo, January 13 na up to 15, 20, 23. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang amon nga sangguniang bayan diri sa banwa sang Kalibo ti pabutyag nga subong nga dagon 2023 matigayo na gid man ang amon nga panibago nga Kalibo Public Market ti sa managtaliwan pa ini nga mga administrasyon nga ginadawom-dawman nga tani matigayo na ti subong kuno nga tuig naka-budget na sang 300 plus million pesos. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti, di ba, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, may panawagan ang aton nga DILG Secretary nga ang mga Police General kag Colonel ti mag-adihon sang ini nga courtesy resignation ti ang amon nga mga local officials man diri sa banwa sang Kalibo nagapabutyag nga ti even sila kung magsiling man ang aton nga gobyerno nga mag-courtesy resignation man sila willing gid ang kadamaan kag gina-challenge man nila nga amon nga mga PNP personnel tubtob sa third level nga kung why sila sang involvement why sila sa may ginahimo nga malain sila mag-voluntary na lang kung magdihon na sang ilang nga mga courtesy resignation. Wala mo lang ni so far ang amon yung mga nagapanguna nga balita. Diri balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Sakta man ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Doni. Mayang aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri ang mga balita sa Sulat sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Nagtakop na gani ang monitoring sa Department of Health sa DOH Capiz sa sining mga nalukpan sang palupok sa pagsugala sang bagong tuig kag diri sa amon sa Capiz nagtaaso sang isa kay man subong pagsugala sang tuig 2023 15 ang kabugusan nga nabiktima sining ng palupok. Kag nagligad nga tuig 14 gid lamang. So sa 15 nga ini tatlo dire nagikan sa tapas kung sa diin may isa didto nga na utdan gid sang tudlo sa kamota. Tigduha sa Ibisan, Panitan, Panay kag Rojas City. Tag-isa naman sa Hamindan, Sigma, Mambusaw kag Pontevedra. Samtang wala naman sa na-record ang zero case yang iban nga mga banwa nga wala naton gin mitlang. Kag sa sini nga mga nabiktima nga mga palupok ang gingamit nila, 4 gid diri na biktima sang boga, 3 ang whistle bomb, isa ka 5-star, no, tang libentador, sparklers, kag 3 ka mga wala ni baluan nga sahi sang firecrackers. Kag sa 15 ka mga nalukpan, 4 diri ang yara sa impluwensya sa makahulubog nga limnon sang nagpalupok. Sa dugang nga mga balita diri sa amon nga probinsya, sa bahay naman niya sa amon nga mga kapulisan nagtaas diri ang index crime nga na-record sa amon sa Capiz sa sini nga tuig sang tuig 2022 ikumpara sa tuig 2021 kay man sa sini nga tuig or sang nagligad nga tuig 2022 398 ka mga nabalhag no nga numero sa index crime samtang sa 2021 219
gid lamang. So ining mga index crime nga ginatawag ini mga krimen crimes against person, kangay sang murder, homicide, physical injury, mga rape, robbery, kag carnapping, mo nang matawag nga index crime. Samtang ang non-index crime naman, mo nang mga paglapas sa pila ka mga layin naton, mga damage of properties, mga aksidente, mga illegal possession of firearms, illegal logging, fishing, gambling, kag iban pa. So mo nang matawag nga non-index crime. So sa kabugusan, sunod diri sa kay Police Major Ruby Magallanes, nagtaas gid ho sang 2022 ang numero sa mga krimen diri sa amon sa Capiz. Kag sa dugang nga balita, may nadakpan diri ho, may nakompiskar nga senior citizen nga lalaki. Nagapangidaron sa 62 anyos, kag wala na ginhingadlan. Base sa Ivisan Municipal Police Station, nga kahapon, patigayon sila sa mobile patrolling. Kag naagyan nila sa crossing Ariba sa Banwasang Ivisan. Ining senior citizen nga may kargang napulo kasako sang tahong nga ginapayag sandig sa tigulang nga dalon niya dira sa may bahin sang Iloilo. Tiyang pamangkot first time balay ni Lolo nga nag-deliver dira sang tahong sa Iloilo kay man diri sa amon sa Capiz gani sandig sa pinakaulihing ng fish ang bulletin sang Shellfish Bulletin number 25 sang BFAR Region 6 sa gihapon. May ara sang red tide toxin ang kadagatan nga sakop sang Capiz. Rason nga ginabawalan gid ang pagpag-harvest dira, pagkaon o kon pagbaligya sang tanan nga sahi isang panginhason nga nagikan diri sa amon nga kadagatan sa Capiz. Igin confiscate ini, gindala sa MAO o kon sa Municipal Agrarian's Office kag ginkuhaan sang meat sample agod nga pa i-chekyar kung positibo ato sa red tide toxin. Amo ni so far mga balita diri sa among nga syudad sang Rojas nga bugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Doni. Sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, speaking na bala sa mga courtesy resignations, si Second District of Iloilo Board Member John Mondihar nagpahayag nga siling niya why not mga PNP officers lang from colonel to generals ang patenderon sa ila sini nga mga courtesy resignations. Tani pati man ang taga Philippine Drug Enforcement Agency o kun taga PDEA kay kun may ara sang kontrobersiya sa aton sini nga mga police officers nga sila may mga kantanan sa illegal sini nga droga, hindi bala ang Philippine Drug Enforcement Agency o kun PDEA mga agents ka mga officers sini diri nagapaindis-indis man sa pagka-iskalawag sa aton nya sini nga mga kabrisan kun illegal sini nga drogang istoryahan. So dapat kuno according sa kay board member Mondihar kung may ara sa panawagan call for courtesy resignation sa mga top officers sang Philippine National Police, dapat iri-eco man ina kumbaga nga panawagan sa mga taga-katapo naman niya sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Bombo Radio Western Visayas sa langala na gidakon sini nga tiyempo pero pasensya